sa population ay ini man nagkalabatay nga 168,252. Subong ang populasyon sa pungsod sa Pilipinas sobra 100 milyones na. Ang damo man Pinoy kag Pinay nga palabata. Kaya mo na. Ang kaso 168,252. Ang mga nagkalamatay 109,461. Ika sobra gapon isa ka gatos kalibo. Ang mga nagkalamatay ang maayo lamang mga kaaksyon na tabo sa tong tion kay sugod sang Marso 8, 1904 hasta sa Agosto 23, 1905 wala na sang miisa pa kakaso sang kolera nga na-record sa Pilipinas. Kabay pa nga ang COVID-19 diri sa Pilipinas niyo. Madula naman niya. Mababay na bala. Agod magsaylo naman ang ginatuwag nga hello. Kag ang kaayuhan sang tara nakakasunyugan sa muso na muna. Amo naman ang ato sa nga atubangon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Tara siling, tara ari kita sa bulan sa nga Marso. Anuman ang mga hitabo nga hindi gid malipatan. Sige lang pangamuyo lang kita. Ang bulan sa Marso subong raman sa ginatuwag nga International Women's Month Celebration. Bulan subong sa mga kababainhan. Sa ato sa countdown mga ka-aksyon, jutay na lang. Asolo sobra 60 na lamang kaadlaw Asolo sobra 2 na lamang kabulan ang nabilin antes ang adlaw sang eleksyon. Sino ang kandidatong puluton sa tangkungan? Sino nga politiko nga grabe kadako sa gasto nga kwarta sa kampanya pero sa ulihi pierdido na layo-layo pang ginapukan sa listahan. Dara na mabalaan sa Mayo 9, 2022 mga kasisidmon balaan dara na kamateng eskutinyo mga kaaksyon ay ang daugin palawig nila ang voting hours. Blamog palawig sang kumalit, no? Kundi ko magsala mga alas 7 sang gabi na tutuba 7 p.m. na. Nagaligad nga eleksyon mga kaaksyon ya until 5 p.m. lang to. Nagligad nga barangay eleksyon. Why gani kuya ka ay nagligad nga eleksyon nga nasyonal. Why gani kuya ka hingagaw buto mo. Kay way pa alas 5 na ni Rani ang presento namon tangob to. Kaya nangita ko tong tao sa sulod sang kwarto way na kay sarado ng kwarto. Inaway pa na alas 5 sa dason abi di na ni papisirada. Alas 5 ang mando sa inyo sang kumalik nga i-close nga isiraway pa alas 5 sirado na kamuya. Tani magahingagaw patatubuto mo. Ni kuning guaway taya kabuto sa ato sa nga presento to. Way pala 5 na nira na salaya. Ano na kalagot man kabuhaw? Way kaso kay kaisa pa malang ko kabesa. Kaway makabuto sa eleksyon, kada eleksyon kabuto giguya. Way ito makabuto temprano. Kamati kada eleksyon makakso may coverage kita mo. Na-assign to sa patrol, Rovings Patrol. Mayara kita sa kantuan nga medyo layo-layo nga lugar. Pero ganyan nakahingagaw kita nga before 5 p.m. Makaabot kita sa balutuan. Dara sa may barangay Tangob, may gumurahon pag sulod ko yung kwarto sa akong presento, sarado na.